Sa Good Vibes, na dumduman niyo pa bala ang kilala nga pampabugnaw sa dekada 80, ang ice crumble. Sa tunga sa nagauso karon nga frap kag milk tea, isa ka negosyante ang nagabaligya sini. May report si Romeo Subaldo. Liquid flavoring, shaved nga ice, skimmed milk, toppings, inya mga ingredients sa ice crumble nga gindakaan sa mga batang 80s kag 90s. Do halos wala na kita may nakita nga nagabaligya sa ice crumble sa mga kalye, pero may isa ka negosyante nga nagbuhi sa sini nga paborito nga pangpabugnaw sang una. Sa may Fortune Town sa Bacolod, sa likod lang sa mga utanan, may isa ka stall nga nagatanyag sang ice crumble bilang ilang specialty. Pagka-order mo, ginahimo sa atubang mo mismo ang ice crumble. Nagabalik man ang imong memories sang una sang uso pa ini sagwa sa mga eskwelahan. Sa pagtilaw mo, balik ka man sa pagkabata, makayuhom ka na lang nga madumduman mo sang una nga nagabakal ka pa sini. Sunod sa kay Bernadette, isa sa mga staff sang ice crumble, kalabanan gani kuno sa mga customer diri nila, batang 90s man. Mas kalabanan sa nagkakadto, di mga kabataan man? Ruben? Hindi, sir, mga nag-get. Tigulang? Oo, like mga teacher. Mga batang 90s, kumbaga. Oo, sir. Kaya sa last, di ba? Ano, nakatigo lang Aba, sa mga Ano storya nila? Ano ba nila? sir, nga sang gamay pa ko ni bala katilaw kasi daw mabatialan nilang lagting sang bell na may di ba? Guys, crumble, maglabay, may bell ka ring. Damo nila, mamuno. May original flavor kung strawberry. May ara man sang ube, kag may ginatawag sila nga unicorn nga flavor. Combination sang ube kag strawberry. May toppings pag ini nga marshmallows kag sprinkles. Pero pwede ka makapili sang dugang pagiging toppings kung luyag mo. So, doging design na sa namon sa para daw mas sabi na sir. Mas modern na. Oo. No way. Oo. Anong mga pwede mo idugang kung gusto mo pag ijabedo, lain pagit, anong pwede? Like mga sir, mga toppings, may Nga. mga chocolate, may mga fresh Oreo. Oo. Sari-sari. Oo, sari-sari. Kung depende sa imo kung ano gusto mo. Oo, depende sa inyo. Ginpatukod kuno sang tag-iya nga ice crumble Bacolod para sa mga batang 80s kag 90s nga gindak-an ang ini nga paborito nga ilimnon kag para sa mga kabataan man sa subong para ilaman may experience ang ginatawag nga ice crumble. Daw, Rare. lain naman. Oo, para kay 'di ba sa iba, 'di ba sir, mga kalabanan, subong mga coffee, mga Halo-halo. Milk tea. Oo. Milk tea. 'Di ba subong sir, wala na subong makita ka kay isang gamay ka pakatilaw sa ice crumble. 90s, banana scramble. So syempre mo gina sa sir nga ma-miss mo ginang imo childhood Correct. Sa panahon abi kuno subong puro kape na lang kag milk tea ang ginainom sa kalabanan. Gani nami na maliwat balikan ang ilimnon nga nag-uso sang una. Magluwas nga makalilingaw ang sabor, makadala pa ini sang happy childhood memories.